pagsulundan sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine kaundan sang executive order nga ginpapanaog sang alkalde. Desisyon sang National IATF ginahulat pa. Yara na sa critical level ang sitwasyon sa mga ospital sa Iloilo City. Ini ang pahayag ni Mayor Jerry Treñas matapos nagsaka sa 48 confirmed cases ang daily average sang COVID-19 sa syudad. Ang bed capacity sa mga ospital para sa COVID patient ang yara na lang sa siyam. Hindi maluyag ang alkalde nga maeksperiensyahan sang Iloilo City ang sitwasyon sang NCR angot sa COVID-19. Rason nga nagpapanaog ini sang executive order. Diri nakasaad ang mga pagsulundan nga ipatuman sa tion aprubahan sang National Interagency Task Force ang hinyo nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad. Ginpagwata na to kagapon, although gahulat pa kita sang approval sang National IATF, parang alerted na ang tanan nga pumuluyo diri sa syudad, kabalo na sila. Nga we are already moving for MECQ, gahulat na lang kita sang final approval sang National IATF, pero kung maaprubahan ina sang National IATF, do amo na ginaaton nga mga protocols nga sundon, no? And while we do not want that to happen, but jutay na gid lang kwarto ang available di sa aton. Sa idalom sang MECQ, ipatuman ang curfew alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Exempted ang medical, government kag uniform personnel kag iban pa nga nagatrabaho nga sakop sang essential services nga required magtrabaho sa gabi. Pagalimitahan ang transaksyon sa mga nagaedad 75 anyos pasaka kag 18 anyos panaog nga may comorbidity, nagabusong kag may kasablagan sa lawas. Himoon 20% ang seating capacity sang dine-in sa mga food establishments. 30% naman ang workforce sa mga ulubrahan kag ginarekomenda ang work from home kag iban pa nga flexible work arrangements. 30% man ang mga religious gatherings kasubong man ang mga nakabook na nga kasal o kun bunyag. Ang haya dapat 3 kaadlaw lang. Bisan ang iban nga mga establishmento komersyal ang may limitasyon man. Well, ang mga entertainment, at mga museums, mga exhibits, ang sa malls may ara nga minimum capacity, ang aton nga mga recreation, ang mga spa, ang salon, ang mga barbershops, no? So may mga pila kita ka sektor nga maapektuhan gid. Well, kabudlay gid kaayo, no? And it is very unfortunate nga naglabot kita di sa amo nga situation. Masiling kita sino ang may sala nga nagsaka ning cases. I think everyone is facing a new surge, no? There's a new wave that's facing everyone. Kung magbasa kita, nakitanta nga Singapore nga kastrikto gid dito. Taiwan, they're all facing a second surge, no? And unfortunately kita diri nagakabalaka ang alkalde nga kung wala sang himuon nga tikang posible maglala ang sitwasyon sang COVID infection sa syudad. We are already almost critical. Amo na nga worry na ako. I have been very active telling PhilHealth already start paying the hospitals. Kahit kung up to date sila sa payment sa hospital, ang hospital can also operate very nicely, and they can even increase the COVID bed capacity of the hospitals. May 23 pa beds available para sa COVID patients aside sa 9. Galing ang 23 para na sa mga pregnant women kag para sa kabataan, very limited gid kita. Nagapati man ang alkalde, dapat kuntani unahon man sa vaccine rollout ang mga regional centers sa pungsod. Kung abiyatagan lang kubitsan sa mapungko man upod sa National IATF, I would tell them,
siguro unahon tagid na yung mga regional centers, no? We are very proud to be a regional center of Region 6. Unfortunately, because we are a regional center of trade and national government offices, people converge here to transact, to go to our malls for whatever they need. And we really have to protect the region, especially the regional center. Amo na nga, unfortunately, these vaccines nga ginausar ta subong, AstraZeneca, dala pa niya sa COVAX, no? And kung COVAX donated ini, and very strict ang donation nga para lang ni anay sa A2 ang mga senior citizens, kag A3 ang mga tawo nga may comorbidities. Sa subong padayon ng vaccination sa mga senior citizen kag immunocompromised sa Iloilo City, padayon man ang apila sang alkalde sang duga nga vaccinators agud mas madamo ang mabakunahan. Kung madamo ang vaccinator, magabukas ang duha ka mga vaccination centers ang Iloilo City kag masarangan sini mabakunahan ang kapin 5,000 ka mga individual kada adlaw. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. CDRRMO, may 3 ka mga panibago nga ambulansya. Mas nangindako ang pagpanghangkat para sa mga katapos sang City Disaster Risk Reduction Management Office Subong. Inabangod hindi lamang mga emerhensya ang ila ginarespondihan. Ang iban nga unit, amo ang nagakarga sa mga COVID patient. Kapin pa subong nung nagkataas pagid ang cases ta diri sa syudad sa aton COVID patients. Kami man na diri ang nag-transport sa ila, nagasugat, dalon sila sa quarantine facility or may ara pagid iban nga kinanglan tagid i-admit sa hospital, diri man na sa amon gina-transport. Pati pagid ang pagpariswab pagid sa ila after 10 to 14 days nga i-check kung nag-negative na sila, kami man na nag-transport sila halin kung diin silang facility or sa home nila. Sang Lunes, nabata na sang CDRRMO ang 3 ka mga bag-o nga ambulansya. Nalipay ang mga katapos sang ICER, bangod kinahanglanon gid nila ini sa pagsugat sa mga COVID patients sa mga hospital, kag pagsugat kag dulong sa mga nagapariswab sa Jubilee Hall. Magluwas nga ginagamit sa mga COVID patients ang mga ambulansya, ang iban diri igabutang naman sa mga Iloilo City Action Response Emergency Center sa pila ka mga distrito sa syudad. Iniagod mas madasig kag malapit sa pumuluyo ang pagdulong sang serbisyo. Tako gid mo mga bulig nga nadugangan kami din ni Mayor sang ambulansya para man kay usually nagaka-short kami sang ambulansya once magduluble ang emerhensya diri sa syudad sa Iloilo. Apin pakisa magdulungon ang aksidente sa dalan or ang mga medical emergency sa mga panimalay or sa mga establishmento man diri sa syudad. Kisa nagapangayo na lang kami bulig man dugang assistance sa BFP ta or sa mga rescue group naton kay kisa hindi na masarangan man ang kadamuon sang respondita. Mas mayo gid nga may backup pagitang ambulansya. Sa subong, 105 tanan ang mga katapos ng City Disaster Risk Reduction Management Office. 62 diri ang kabahin sang Iloilo City Emergency Responder, kag 43 naman diri ang kabahin sang Admin kag Emergency Response Center kag Operation Center. In-deliver naman ang inbakaltang 3 pagid ka dalagko nga ambulansya para sa CDRRMO. And madako gini nga mabulig man para sa aton. Sa subong, may 13 tanan ka mga ambulansya ang yara sa CDRRMO. 2 diri ang ginagamit sa pagsugat sa mga nagapositibo sa COVID-19. Kag 3 sa mga ini ang ginagamit sa pagresponde. Ang iban sa mga sini ang nagapaidalom pa sa maintenance. Sa tion sang emerhensya, mahimo magtawag kag magpakigangot sa sini nga mga numero. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 19 ka mga benepisyaryo nakabaton sang wellness toolkits gikan sa Iloilo City Government. Ginkalipay sang 45 anyos nga si Felimela Baldomero sang Barangay Veterans Village City proper nga nakabaton siya sang wellness toolkit gikan sa Iloilo City Government. Isa si Feli sa mga naggraduar sa Wellness Massage Training sang Technical Education and Skills Development Authority o CONTESDA.
Para sa iya, dako ang mabulig sang sini nga wellness toolkit ilabi na sa iya palang abuyan. Importante gid sa amon at least extra income pag gid namon Kumbaga syempre sila nagaano man sila. Syempre kumbaga gin eskwelahan namon at least nakatapos man kami. Thank you Mayor sa imo nga pagkuan mo sa amon sang health wellness massage. At least na namon nga dugang sa amon nga pagpangabuhi namon ang ini nga kit. Isa man sa mga benepisyaryo among 21 anyos nga si Nika ni Vicente. Para sa iya, dako ang mabulig sang wellness toolkit ilabi pa nga nagatrabaho ini bilang isa ka massage therapist. Stethoscope, hygiene kit kag towel ang pila lamang sa mga nalakip sa wellness kit. Bless gid tapos inang magamit magid bala sa imo nga bala nga personal gid siya kay syempre mahadaan na gid libre. 19 tanan ang mga napilian nga benepisyaryo. Sila ang nakabaton sang wellness toolkit gikan sa Iloilo City Government sa pagpanguna sang Iloilo City Public Employment Service Office o CONPESO. May kita sang skills registry system sa barangay, no. Ginanantaw ta kung mga necessary skills sa mga tao sa barangay kag tapos gina-align ta na sa mga programs nga available sa TESDA. So sila gin-declare ni nila nga may mga skills sila for massage kay mga hilot. So amo na gin-train ta sila kay para may proper knowledge kag may proper equipment sila nga mag-conduct sang ila man nga livelihood. Mensahe ni umadhay sa mga benepisyaryo. Kabay no nga ini makabulig sa inyo, balaan gid namon nga mabudlay subong tinion nga limitado tanan ng hulag naton sa city. Sa amo ni mga bagay gamay man no, pero dako ni ang impact sa aton nga communities because it creates ripple changes. So if we train people, this would educate them also to become knowledgeable of the tools and the skills necessary to survive this pandemic. Ginkalipay man ni Mayor Jerry Treñas nga padayon ang pagbulig sang TESDA sa syudad kag padayon man ang pagpatigayon sa mga training. I'm very happy because sige-siging lakat ni sang TESDA even during this pandemic may ara pagid kita nga manog sulod subong ang welding carpentry. And even while ari kita di sa pandemic, sige ang aton train para sa mga informal sector kag makahatag kita bulig sa ila. Para sa dugang nga detalye, bukas ang talatapan sang PESO Iloilo City sa mga luyag magpaidalom sa mga trainings, kaangay na lang sang wellness massage, carpentry, welding kag iban pa nga programa sang TESDA o kon magbisita lamang sa ila Facebook page nga Iloilo City Public Employment Service Office. Divine Singh para sa Level Up Patrol.